Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni kadulong sa inyo. Kagyari aton nga mga top stories of the day, January 3, 2025, subong adlaw Biyernes. Punong barangay kag lima kakagawad, gin-disqualify bangod sang vote buying. DOH nagayo sa publikong alikawan ang pagpalaptas sang sala nga impormasyon. Tatlo ka mga traffic enforcers ginkaka sa serbisyo bangod sa reklamo nga pagpangilkil. Department of Agriculture nagsapol sa opisyal sang Canlaon City para sa recovery plan sang syudad. Hibaloon ang istorya sang 1996 Kanlaon eruption survivor sa tripping ni Ruming. Kag 13 anyos nga Muay Thai athlete nagkampyon sa Batang Pinoy. Kilalahon sa bida sang liga. Sa number 10, tatlo ka mga traffic enforcers sa Bacolod City nga mga job order workers ginkaka sa serbisyo matapos ginreklamo sang pagpangilkil. Sa Disyembre 31, may tatlo tanan ka mga traffic enforcers ang wala na makabalik trabaho sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department bangod sa ginaligar pagpangilkil. Ginsiling ni BTTMD Deputy Jose Antonio Robelio, kabahin sa mga job order workers nga nagsilbi traffic enforcers ng syudad, ang ginreklamo sang management sang isa ka kumbuyahan nga nagapangayo sang kwarta kabaylo nga hindi maisyuhan sang citation tickets ang ilang mga empleyado. Nalakip diri ang angot sa pagsupak sang no helmet policy. Ginako ni Robelio nga halin sa nagligad nga tuig, hindi mapaiway ang kasubong nga mga modus kag mga reklamo angot sa ginaligar pagpangilkil kabangdanan nga ginpabaskog nila ang kampanya angot sa zero corruption. Samtang ginklaro ni Robelio nga hindi pa nila matagaan aksyon. Nagalapta naman karon nga litrato sa social media sang isa pagid ka traffic personnel nga ginaligar na nukot sang 1,000 ka pesos nga multa sa truck ban nga wala sang gin-issue nga resibo o citation ticket. Ginahaylo ni Robelio ang nag-post kag ang mismo tagareklamo nga mag-coordinate sa ila para ini ang maimbestigahan. Di na namon makontrol. We act on a reports. Nagdamo na kami na pa-dismiss nga enforcers kung may ara sang sufficient nga reklamo kag may sufficient nga proof. If you remember ang amon nga battle cry ni Sir Patrick is zero corruption. That is corruption. So kung may matakpan kami nga gaamo sina ginapalin gid namon. Sa number 9, inventory sa mga government assets sa Bacolod City ipaagi sa e-system o electronic system para masigurado nga naamligan. Alin sa mga government vehicles hasta sa mga office equipment sa Bacolod LGU ang amat-amat nga ginasaylo sa database sang syudad. Kabahin sang ginapatuman nga e-governance system. Ginsiling ni Secretary to the Mayor, Attorney Martigo, mas mangin mahapos ang recording kag tracking sa mga government assets paagi sa mga sistema. Gani mas maamligan kag ma-monitor man sang syudad ang mga salakyan kag iban pa nga mga equipment nga kinahanglan sang repair kag maintenance. Sang 2023, masobra man isa ka gatos ka mga salakyan kag iban pa nga mga government assets sa Bacolod LGU ang sadto na talupangdan missing sang ginmano ni Mayor Abby Benitez ang inventory sang tanan nga mga government vehicles sa syudad. Pila sa mga naghatag kabudlayan sadto sa katapos ang Government Services Office ang kakulang sang dokumento sa recording sa mga na-issue nga mga memorandum receipt sa mga empleyado. Ilabi na sa mga yadtong nagretiro na. Then before that incident, pagpungko gid man ni Mayor Albi ang gusto ya tanan digitalize na mo. So subong amo ni nga migrate to make sure nga everything nga ara nga existing masulod na sa system. Kay once sa system nahapos na lang ni i-track. Ano nga? Sa number 8, construction sa ginagabig pinakamadako nga animal shelter sa Barangay Granada sa Bacolod City ginapaabot nga masuguran sa bulan sang Abril. Kapin sa 1.6 hektarya nga duta sang Bacolod LGU sa Hacienda Conchita sa Barangay Granada ang pagatukuran sa ginagabig pinakadako nga animal shelter sa pungsod. Ginsiling ni Assistant City Veterinary Dr. Jack
Kabugwason, may napain nga 10 million pesos nga pondo para sa construction sang Bacolod Animal Shelter nga sarang suguran sa bulan sang Abril. Mayari ini sang clinic kag sheds para sa mga hinuptanan nga mga ido. Ang propiedad, ang kabahin sang kapin sa 75-hectare property nga nabakal sa syudad. Nagdesisyon si Mayor Albi Benitez nga ma-realign ang kapin sa 525 million pesos nga pondo nga para kuntani sa pagkaayo sa Burgos Public Market. Kani sa baylo nga i-rehabilitate ang daan nga dog pound sa Barangay 35 na tigayon nga nagpain sang pondo para sa animal shelter. Tuyo sang City Veterinary Office nga himuon nga temporary shelter ang dog pound nga ginagamit karon nga sa mga na-rescue nga mga hinuptanan. Sa number 7, resulta sang autopsy sa 5 ka tuig nga bata nga na-missing kag nasapuan patay sa suba sa Barangay Handumanan sa Bacolod, ginapaabot nga ma-release sa malasun nga semana. Yara na sa advanced state of decomposition sa makit-an ang bangkay ni Queenie Aguirre sa kilid sang sapa sa Purok Santo Domingo sa Barangay Handumanan sa Bacolod City sa nagligad nga Sabado. Ang 5 ka tuig nga bata ang na-missing sang Disyembre 21 sa ilang balay sa Purok Maniville, sakop sang amuman nga barangay. Ginsiling ni Police Station 10 Commander Police Captain Sherwin Galupar nga hindi pa mapatod kung bala may foul play o kung aksidente nga nalumos ang bata. Gani magahulat man sila sa resulta sang autopsy examination nga ginapabot magwa sa Lunes. Si Mayor Albi Benitez ang nagmando sang maiid nga pagpangusisa sa insidente sa tuyo nga mapanabat ang mahimo responsable sa kamatayon sa minor de edad. Nagpalabot man siya sang bulig sa dungan sa pag-unong sa kalisod sang pamilya sang nalisdan nga bata. Sa number 6, 3 arestado samtang masobra sa 1 bilyon ka pesos nga balor sa suspected shabu nakuha sa isa ka buy-bust operation kaina sang kaagahon. Arestado ang high-value individual nga ginkilala kay Moises Cuadra kag ang duha niya ka mga kaupdanan naging kilala lamang sang PNP bilang alias Erica kag Edron sa ginpatigayon nga drug buy-bust operations ang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office kay hinapasado las 4 sang kaagahon sa may Purok Lubi, Barangay 3 sa Bacolod City. Nakuha sa ilang 150 grams ang suspected shabu nga ginbulubanta nagabalor sang 1,020,000 pesos. Ang tatlong yara na karon sa custody sang PNP kag magapangatubang sang kaso angot sa pagupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Sa number 5, duga nga kaso kriminal ipasaka sang PNP batok sa isa ka pulis nga nagtiro sa mag-amay sang Christmas Day. Nagapabilin sa gihapon sa ospital si Jo Marie Fuentes pero kung makagwa na siya, papirmahon siya sa affidavit. Siya ang amay ni Joman. Sila ang mag-amay nga gintiro ni Police Corporal Armen Alanza sa Pulupandan sang adlaw sang Paskwa. Si Joman napatay sa amo nga insidente. Sunod sa kay Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson Captain Judicis Catalogo, padayon pa sa karon nga ginabulong sa ospital si Jo Marie bangod sang pilas at yan tugas ang pagtiro ni Police Corporal Alanza. Tugang pa ni Catalogo, una nga gin-file ang kaso ng homicide bato kay Alanza, angot naman sa kamatayon sang bata ni Fuentes. Magluwas sa kaso kriminal, si Alanza ang nagapakatubang man karon sang kaso administratibo bangod sa amo nga insidente. Sa number 4, matapos magwa sa social media ang impormasyon angot sa ginaaligar international health concern, Department of Health nagpagwa man sang statement nga wala sang masaligan nga source of information nga nagasuporta sa amo nga claim. Kagabi naglapta sa social media ang mga post nga ang pungsod China ang nagdeklara sang state of calamity o kung state of emergency kasunod sang virus outbreak sa pungsod. Biyernes ang aga nagpagwa ang Department of Health sang pahayag nga ang kasubong nga mga balita ang wala sang kumpirmasyon gikan sa natungdan nga pungsod ukon sa World Health Organization. Sunod sa DOH, ang Pilipinas paagi sa Department of Health active nga participant sa network sang WHO member states nga nagasunod sa international health regulations. Ang among mababakod nga sistema nagahatag sang updates angot sa international health concerns. Ang mga disease surveillance systems sa Pilipinas ang plastado kag functional. Aktibo nga gina-verify sang DOH ang tanan nga impormasyon. Ipasiguro man sini nga ang updated ang publiko. Dugang pa sang DOH,
nga kung mahimo hindi na mag-share pa sa makaduluda nga website o kung online sources. Hindi naman magpalaptas ang hindi masaligan nga impormasyon kung magtuga sa pagpatalang sa iban suno sa DOH. Sa number 3, ginapasiguro sa Commission on Elections nga madayon ang piniliay sa mga areas nga apektado sa aktibidad sang bulkan Kanlaon. Special elections ginalantaw nga worst case scenario. Sunod sa kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, sa Enero 11, liwat nga magapatigayon sang Provincial Joint Security Control Center meeting kung sa diin una nga talakayon ang contingency plan sa mga election officers angon sa sitwasyon sang bulkan Kanlaon. Nalakip sa listahan sang COMELEC ang mga LGUs nga maapektuhan kung matabo gid man ang paglupok sang bulkan amo ang Naka-Asteliana, Moises Padilla, La Carlota kag Bago City. Sa Negros Oriental nalakip naman ang Canlaon City. Suno kay Ananoria, may mga displacement nga natabo ipasiguro sang COMELEC nga ang pinili ay mas mapalapit sa mga pumuluyo. Hindi man manigar suno sa iya nga may mga eskwelahan nga nagaserbi karon nga sang o kung nagaserbi nga voting centers amo man ang nagaserbi nga evacuation centers sa mga apektado. Dugang pa niya, ang mga magaserbi sa electoral board sa eleksyon ang mahimo nga maapektuhan man in kaso nga maglala ang sitwasyon sa bulkan Kanlaon, rason nga nalakip na ini sa mga contingency plans. Nagapabilin sa green ang status sang mga banwa ang syudad sa Negros Occidental o kung wala sang areas of concern sa karon suno sa kay Ananoria. Election officers naman pinobra sa contingency plan. As far as the Kanlaon is concerned. As well as the situation because hindi ka mag-amol na affected, basic affected pa ng iba. So, ginpa-coordinate sila sa mga DRMOs, mag-ano na sila. Basta yung election, madayon gid yun. Yes, yes. Wala sa suspension. Depende sa gravity sa situation, pero dasig man na mas pa siya election ng tagyapon. Magamba special election lain nga adlaw. Yes, yes. Kaya dapat may under the constitution we have to conduct elections Isa on a lang certain day. Isa lang na sir sa possibility ang special election. That's ano na inang worst case scenario. Sa number 2, sa Canlaon City, Department of Agriculture nagsapol na sa mga opisyalis ng syudad para istoryahan ang recovery plan para sa mga manghuhuma. Ang Department of Agriculture nga gintiglawas ni ASEC Dan Atayde kag Agricultural Program Coordinating Officer Alejandro Rafal ang nagpadulong sa Canlaon City para magsapol kay Canlaon City Mayor Jose Batcho Cardenas kag mga opisyalis ng syudad. Tuyo nila nga maplastar ang recovery plan para sa mga mangunguma nga apektado sa paglupok sa bulkan Kanlaon kag mapangitaan sila sa alternatibo nga palangabuhian. Sa bulig sa Department of Labor and Employment o DOLE, plano nila nga matagaan sa livelihood training ang mga internally displaced persons o kung IDPs o kung ang mga pumuluyo nga nagpabilin sa evacuation centers. Ini para mapasiguro nga padayon sila nga matagaan sa oportunidad nga makapanugod liwat matapos ang kalamidad. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, isa ka punong barangay, 7 ka mga barangay kagawad, gindisqualify sang COMELEC bangod sang reklamo nga vote buying sa 2023 nga barangay kag SK elections. Sunod sa kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, ang amo nga kaso dapat magaserbi nga paandam sa tanan, ilabi na sa nagahilapit nga piniliay nga seryoso ang COMELEC sa kampanya sini. Ang COMELEC 2nd Division ang nag-disqualify kay Marcelo Barangay Captain Arnulfo Siblag Libod-Libod kag sa 7 ka mga barangay kagawad nga Sanday Eddie Gustaman Monterde, Joel Cabillas Roselio, Hernani Montaño Cabugwas, Jeremias Caballero Jotay, Elmore Taghoy Marcelo, Richard Garcia Jotay kag Priscilla Marcelo Pataho base sa nakapost sa page sang COMELEC. Sunod sa kay Ananoria, sarang maapil ang kaso. Ang reklamo ang ginfile sa Manila, sunod sa kay Ananoria. Naging basihan sang reklamo ang pag-distribute sang relief goods kag cash assistance sa mga respondent sa mga pumuluyo sang Marcelo. Sa desisyon sang 2nd Division sang COMELEC, may substantial evidence nga nakit-an angot sa vote buying.
Magluwa sa disqualification case may pending pa nga election offense nga kaso rason nga wala si Ananoria nagpatpat pa. Sa karon, nagapabilin sa pwesto ang walo kag hindi pa man final and executory ang amo nga desisyon. Mismo sa desisyon napatpat man kung ano ang matabo sa mabakante nga pwesto kasubong man ang succession. Madamo pa sang pending nga kaso sa talatapan sa komeleksyon kay Ananoria kag ini ang una nga kaso nga naaktuhan angon sa reklamo sa vote buying. Hindi ko ka-comment sila kay I'm also investigating similar cases. Sila mo may pending pa sila. Yes, sa ako. The same mga person. Yes, with the same parties. Ano nga kaso yan? Election offense yan. You Pero mean silang yung wala- filean, the Yes, same among people? themselves or na siya. So hindi ko ka-comment. okay. So, sir, this will serve as a warning also nga the Yes, PAMELEC ang is serious. the commission is very serious on the matter. In fact, gina-publish nila almost monthly mga cases ng decision na nila nga na-disqualified based sa vote buying. Pang last time to premature campaigning to subong tiga ginawa ng mga vote buying. Damo pa na actually. Kagyari naman ang pagpabalo namon nga mga istorya sa inyo sini nga weekend. Aton balikan ang natabo kag hibalo naton ang istorya sang survivor sa 1996 nga eruption sa bulkan matapos makasurvive. Nagbalik pa bala siya sa bulkan. Sa baduson nga semana manugsukat na ang isa ka bulan humalin sa naglupok ang bulkan Kanlaon. Ina sa buwas sa tripping ni Romeng. Kag isa ka 13 anyos nga Muay Thai athlete nga batang Pinoy champion ang ato naman nga kilalahon sa bida sang liga sa Sunday at 9 a.m. Shout out anay sa aton nga mga live viewers subong hapon si Gloria Bantigay, good afternoon Digicast. Si Jubea Janala Natavio, mayang hapon Digicast. Si Jocelyn Loquero, mayang hapon Digicast Negros. Si Mercy Cordero, watching here in Silay City, good afternoon. Si Felix Rex Pedrajas, Digicast Negros 10, Happy New Year sa inyo da Digicast Negros 10. Happy New Year man sa imo. Si Vance Axel Dayono, good afternoon. Si Jun Ray Gargaseran Lumawod, mayang hapon Choy Romeng, kag sa tanan nga staff sang Digicast Negros, Happy New Year and God bless. Ilos Viminda, Villar de Cruz, mayang hapon Negros, tani everyday makatanaw ako sa balita halin sa Bacolod City. Yes ma'am, amo nang tingwa namon na madulong gid ang mga nagakatabo, mga latest nga mga happening sa Negros Island region from Mondays to Fridays. Kagamuyad to mga top 10 stories of the day. Tubtub sa Lunes, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.